Kadyo Vlog, antes kami mag-take off para mag-vlog sa bunga adlaw. At check up po nanay na muna body temperature. Ari manginupon namon si Patrick. I-check ko anay ang iyang kuan kay para nga safe kami sa salakyan. Adri lang, kamot lang. Ari 35 point pinani. 0.8. Ari ako tistingin mo ko diyo. Hindi ka ko na. Ari tisgalan niyo. Hindi. Ari tisgalan niyo. Tiruha lang nila kamot ko dire sa kamot kay bunay sa ulo. Oo. O pila na ipakita to. 35.9. Sige. Ang cameraman ta chikunta. Oo, cameraman. Kamot mo. Ari 36.5. So, safe na, safe. Lakata. Sige mga Kadyo Vlog, ma-travel kami. Mahimo kami vlog sa bunga adlaw. Thank you, kid. Mga ka-Job TV, ginaagda naton ang tanan naton nga mga viewers kag mga friends sa Facebook, sa Instagram, tanan-tanan. Nga may panahon paguro na bilin. Sige, unta na buto kay Rabia para nga magdaog ang aton nga ilongga nga palangga nga gwapa. Una siya ang pinakagwapa nga contestant naton sa Miss Universe. Nag-pride man sa mga Ilonggos eh. Pride din. Kung makuha yung corona, the first Ilongga nga Miss Universe. Wow, kapay pa. Oo. I-pray tagid na. I-pray tagid na. May isa gani ko ka-amigo, mga kliyente sa na nagpost sa Facebook ya. Siya bisan nilabo, ang kapag mo yayaw. Bisan nilabo sa bato sila niya. Padaogin niya si Rabia Mateo kay Til Parintil sa ato ni dito rin si Nungmat Wenceslao Mateo Jojo Parinti ang adaan na upunta sa trabaho. So bulikan kinaton mga ka-Job TV pangamuyo ta. Pero madaog kag sa mapirdi, daog mangyapon niya si Rabia. Oo. Bahala na basta daog siya. Hindi lang sa buto. Buligan naman siya pangatiing mga tagaan sa fighting spirit during isang pageant. Oo. Correct. Mga muyo talang kabay pa nga kaluyan man siya kabasi kung magsala-sala man to sila sa ilang nga mga interview mo madaog ang aton. Wow, kadako sa mga riders. Shout out lang sa mga riders na along-along lang sa talan. Ari pa ito. Ilan rin kang kato sila man? Ingay lang ito kapakato na sa dulong, madulong na. Oo. Medyo madulong na. Oo, madulong na. Ingay na. Madulong na pero ako yan nagutom na. Kasi kaluyan karon may mabot ang sponsor tadi sa may Otono. Ito ay na naka-display ang buhay na ito. Kabay pa nga may mas-sponsor. Kaya sa gusto pa git mag-sponsor na. Ito sa kay Pare-Rex. At tadi ka pagkapihatab la. Namit di may kasi may bayad sa Otono la. So anong takot sa gabi? Pagkasandiya kaga larpirong lang. So maunta. Nari na kita mga ka-Job TV. Approaching na kita sa Municipality of Uton. Ari na ang Uton Bridge, Uton Kuro panawag sa Uton Bridge. Pag-uwi doon? Kataw-tao mo. 4 lanes, tapos may shoulder pa nga 1.5 meter.
May shoulder sa piyak. Piyakan sa piyak. Oops. Si ma'am. Shout out lang kay mama. Ari ang plaza sa simbahan sa Uton. Mary Ari Immaculate ang Church. elementary School. Uton Elementary School. Uton Central Elementary School. Ari. Okay. Tapos masulod kita ari di ang Uton Parish Church. Mary Immaculate Conception Oo, Parish Church. Parish Church. Ari ang plaza sa Masulod Uton. kita di sa may plaza. Mga ka-vlog kay diri kita guro mahunay-hunay anay do ginagutom na kita. Ano mayo man kay kalanaan na di. Ito, libot na eh. Diri yun. So ko Hindi ka kalibot daw.
Kadyog TV, istoryahan naton ang mga history. Hindi man gidugay-dugay nga history, mga year 70s, 80s sa siyudad sa Iloilo. Una-una naton siguro ang parte sa ano sa inyo madumduman, ano ang mga dumaan nga sa subong nga panahon nabi kay tungod nga pandemya, luwas nga wala man pandemya. Sang wala pa man pandemya, nagamat-amat gid man kadula ang mga parte bala sa mga movie houses dira sa siyudad sa Iloilo. Sabi na isa sa mga nanamian ko gid ang akon nga daw stress reliever kag happy gid kuya. Kumakalantaw ko sang sini. Okay. Oo. Ang mga sinihan bala sang una, ano bala ang mga nadumduman mo nga mga dumaan nga sinihan? May nadumduman ka nga mga kwan? Kaya ako daw medyo bulubag ujutay. Kaya medyo magulang ka sa akong mga 1 year bro. Hindi ko masugod kita dahil sa may Jimbasa. Ano ba yung mga madumduman mo abida? Ang mga dumaan nga sinihan, ang UEC building da bala subo nga ang opisina sang SSS na bala. Ang UEC building may sa front sa former Freedom Grandstand. Okay. Ang Sunburst Inang Park. may kwan na daw may agila nga dako. May agila nga dako. Kuha na sang una Prince Theater. Tiway ko nakaabot. Kay hinadumduman ko sang gamay pa ko nga pagtan-aw dira. Prince gali na daw. Oo, Prince Theater. Okay. Pag nadumduman ko na sang gamay ko da sang una nga nagtan-aw pa da. Frankenstein pa tong movie. Wow. Oo, Frankenstein kag kainit mo. amo to nga time nga Kainit sang tipo. sa pagpauli ko dito sa balay sang gabi ito ay kumutunawan tapos kinurog pa ko. Amo na nadumduman ko sinang Prince Theater nga ina. Oh, Frankenstein nga movie. Di ko na malipat. Ang gasol, ang tupad yun naman nga sinihan, among Palace Theater. Amo na sa subong, ginamingalan, bilang nga Regent. Palace galing sa una? Oo, una? Palace na siya sa una, Palace Okay. Theater. Tapos ano man ko na nadumduman ko sa una nga, may ara na sila promo da ang Palace Theater nga, ano daw may ara na sila nga, da promo nila, bala nagwa ang Batman nga movie. Teka rin may gina-giveaways na sila nga mga Batman, nga mga toys na bala, mga pangalan na. Oo. Mga images ng Batman, nga mga hampanganan. Tigil na ibian man para makakuha lang sa itong hampanganan. Tapos may isa pa kita, no, dason na pakatuda sa Jimbasa, corner Jimbasa, Guangco, makato kita sa Guangco. Okay. Sa kilid sang situbangan sang Journal Visayas sang aton opisina. Kuha na sa sang una Helen Theater. Mostly ang gagawa dira mga Chinese movies. Mga chimpo pa nga gagamit espada bala si Wang Yu. So may mga Hilin, why ko nakaabot tanan sa ginapangambal mo? Dason sa tabok naman to pakatug Gaisano City, Gaisano Guangco. May ara na da sinihan nga Kati Theater. Kati na abutan ko na. Kati. Dason ang saunahan sang Kati, dira lang may may passage na lusot to bala sa may ganina dang opisina. Sa mapa. Pakato sa mapa. May ara na da sinihan nga Nobilia Theater. Tatlo na da sila, Nobilia 1, 2, and 3. Sa ilang pinadaman daw kanubo man sa building na da? May ara na dira sang una, dasun tatlo. Ay sa may Miraflor Passion Academy na? Hindi, sa Miraflor after sina, kuno may floor. Pagkanto sa may Gaisano Guangco. Okay. May dala na da nga lakturan pa mapa mo. O galing kita ko na da. May Nobilia Theater na da sang una. Okay. 1, 2, and 3 na, tatlo na da kasinihan. Tapos balik kita diri sa Jimbasa. Nobilia na may kukaabot sinaaw. Sa Aldeguer naman. Basta may gamay ko pag may na dumduman ako da. May gamay nga sinihan na da. Gakuan ka iping sila. Tatlo. Nga gira tong tanaw namon to. Gamay pa ko. Natanda. Ining gira sang mga hapon la. Oo daw basta gira to amon namian ko to sang una. Pero natandaan mo ang movie nga The Black Belt Jones. Amo na to wala mga movie sang una gagawa kag
What Have You Done to Solange, amo na tong sa Novelia Theater sa unang gagawa. Kadto naman kita di sa Aldeguer, Corner Aldeguer, Embasa, Main Theater naman na da. May naabutan ko na. O dara na tanan nga mga gira, tanan nga gira-gira kayda, mga Battle of Merit ba, mga The Battle of the Bulge na ang sini, ara na ginuwa. Daso nang unhan niya naman da City Square Subong. Ang City Appliance, amo ng City Square Subong. Ang sa unahan niya naman may City Appliance da Subong. Grabe ba? Kuha na da Midtown Hotel na da. Midtown Theater. May theater pag ginada sa tupad sa main. Midtown na da? May Midtown Theater na da inang City Wala ko Appliance. nag-abot. Muna mo magulang kagit sa akon bro. And actually may naabutan ko da. May sinihan to da sa may City Appliance da. Daw Lord Sirirama bala itong ngalan niya. Lords. Kung galing may dugay, way nagdugay ito daw naputo to. Lain man to. Kay way tao galantaw kay sang ulihigin butangan nila sang mga Boldstar. Amo nang Maris na dayon, nagmaris, amo na Hindi Maris. nang Marisya daw dira na yan sa may kwan. Sa may ilang ano gani na da nang pakadto sa may workshoppers. Calerial. Calerial. Babaw. Calerial. Oo. Galing kay na dumduman ko sina daw nagpagwa naman sila sang mga malaswa. No. Nagamamat naman puto. Basta gani malaswa na mga maputo dayo na mo. Kason diretsuhon tang Embasa na diretsuhon tang Embasa may ara na dira nga kuno Wasyong sa Iloilo Chinese Commercial High School. Sa tabok niya sina among sinihan nga Allegro. Nabutan ko na yan. Allegro Theater kag Riviera. Ang Riviera Theater nagapagwa sila sang mga Tagalog movies. Ang kuan naman yan tandaan ko pa ng first movie sang Allegro kuan ng grabe tandaan mo pa yan no? Soldiers Soldiers of Fortune? Hindi Soldier Blue. Soldier Blue. Munang title yan. Hindi Soldier Red. Hindi man. Nasun tabok da sa piyak no. May sinima da sa Plazolita guys. Sinima. Sinima. Nadumduman ko ginang sinima nga na. Naglantaw ko na sang una sang nang gabi na. Kasi gabi ito but nga ako lang tuya isa naglantaw. Ang nagagawa bala sumbi. Buhay ko matulugan pag puli ko to. Grabe nga kubas ang lugan. Kada lantaw ko muna pag buklat tabunan ko mata pa buklat ko kaladukan man Japon. Way naging ko to nagliwat-liwat sang una sang lantaw sang sumbi nga nang visit ka na. Dira sa sinima Sa sinima nga na. Grabe kito yung abutan no titles to. Ano lipat ko. Kaladukan kito ya. Amo na nabutan ko na yung sinima. Ang sunod yang Golden Superama. Grabe, solo dumugalitan ng gidyaba. Ang Golden Superama, ang first movie nila, ang starring to si Rock Hudson pa to that time. Ano nga tiyer na? The Bridge Too Far ang title to. Gira to. Hindi na ko katanda kung ano nga to. Pero basta amo na siya yung nakita ko. Bridge Too Far. Dason diretso pag ita, may ara da sa may crossing naman sa Mabini kag Ledesma. Ang Crown Theater, pero uli-ulihi pa na uli-ulihi daw na kuan sang una ulihi lang na Crown daw naabutan ko sang una daw Aloha pala na yes una Aloha na siya dason ginghimo siya Crown Theater ang Aloha. Sa unahan nga sina pagid may ara pagid Dalisay Theater. Dalisay ba ang Dalisay Theater the first time ko na nakatan-aw sa Dalisay black and white pa na nga movie ni Dolphy. Black and white pa na iya sang una. Ngano tuig na? Hindi nakakatanda. Pero hindi ka pakita lang mas tigulang pag yun kuya. Pero mas sa tabok sang Dalisay may ara Vision Theater. Ang ginavision. Nakita ko na mga visionary na da sang mga bold nga mga malaswa gani. Malaswa na daya. Daw basta palatandaan na kung malaswa na ganing gagwa, maputo na. Dason ang dumduman mo ng front section sang kuan sa may Robinsons. Sa Robinsons? May nadumduman sinihan na da sa una. Ang sinihan na da sa may GQ ginangalan na Ano na G Company? Ano ngalan sa kalan-ana?
ina da nga lugar iya ka Dennis Theater na da. Dennis, so dumduman ko ng Dennis. Grabe no. Grabe ba umayo gid. Thank you gid Trick na kwan. Kasi kung may mga nalipatan ka pa or ano sa mga viewers ta comment down below kung may nalipatan kita o kami nga mga nga sinihan nga sa madumduman lang namon. Kaysa mga nauna pa sa amon mga edad may ara pa gina sila iya nga may na nadumduman nga wa ita nadumduman kay isang timeline nga muna dira lang kita iya. Siguro pwede ka na mapangayuan ng mga viewers ta kag subscribers kung may nabalaan sila nga sinihan pagid nga waay namon ma-mention, feel free nga mag-subscribe, feel free nga mag-comment kung ano nga sinihan ina kay may nadumduman ako nga daw nalipatan mo. Di indam. Dira sa may atubang balasang ano gani na da sa may Ungbon. May sinihan na da sa bukya mo nga da subong nga iya ka mga ano na mga Korean mga baligya da. Nalipat ako sa ngalan niya da. Daw dating ko. Alam mo magulang ko sa nguna gabaligya sang sigarilyo da sa tubang igit sina. Inang taklob la na taklob yan na ang kwan kunaga na bukla dyan lang na tapos utangan niya sang mga ano na mga tamtak sa kilid nag-chiskers, chipi mga ano da tapos sa sigarilyo da sa kilid may bangko sa da nga gamay ginasandig sa may kwan sa may poste basta sinihan na da Alan Theater Alan na siya ang sa may 168 Alan Theater. Alan nadumduman ko. Alan pagid. Hindi na ko kadumduman no naginawa. Basta happy ko nga daw gina-refresh nato ng aton nga mga aton nga brain. Kanami kag kun may mga nalipatan pa kami, palihog lang sa mga viewers, comment down below. Comment kamo kung tapos ang party man pala sa mga nagabililiyahe sang una nga panahon sa aton nga syudad. Sa ako niya madumduman ko kaysa una vendors ako mo gabaligya ako sang balot da sa super sa may pakadto sa Mabini pakadto sa Puentes amo nang area ko na da kay naga-parking na sang una da ang mga bus nga nagabiyahe sa Antique gabiyahe sa Kalibo sa Aklan wala pa niyang series sang una ang madumduman ko ang mga nagabiliyahe na agdala sa may Mabini Garnet ang Garnet nagabiyahe na sa Estancia Balasan Carles mga laguan Patad kag San Dionisio mga Sara Limiri amo na mga ruta nila mga 76 ang 76 naman niya dire na siya gabiyahe sa Antique okay dito ni sila sa Puentes. So ang dira sa may Mabini nga na da amo na da ang madumduman ko tapos ang nagabiyahe sa Aklan ang ano ang Peralta ang Peralta way pa na sang una da ang Robinson sa place sa tabok sinada sa Mabini dira nagaparking ang Peralta Peralta nagabiyahe na siya sa Kalibo kung dito nga kwan niya ang Kalmark ang Kalmark iya nagadira na siya gabiyahe sa Kalinog Lambunaw Haniway amo nang alagyan niya Kabatuan kaway na sa kwan ay sipak ang masin amo na alagyan niya Kabatuan sa Tabarbarakag Pabiya amo nang Kalmark kag nalusot Manila ang kwan ang Tapas amo nang Kalmark Subong ambot kung sigip ang Kalmark amo nang sa mga madumduman ko tapos ang sa tupan na sang sang Garnet aradada sang una ang RNK pagid transit dira na sa biyahe sa Ruhas man kag Kalibo tapos kadamo man sang mga units nila nagabiyahe da ang Ruhas ang ruta ya Kalibo tapos may ara man da sa norte nga biyahe ang UO7 kag SBS na amo nagabiyahe da sa norte kaya sulod nila ang Concepcion da ang sa SBS na ambot sinugay tagiya sina daw mga Salcido bala
Amo nang tagiya sang kuan sang SBS. So sa akon mga madumduman amo lang na ang ang sa Antiquia amo na si 26 Express, tapos may mga bus pagid nga biyahe sa norte. Kaya ang kalabanan na diya hasta lang sila sa San Jose, pero ang nagabiyahe pagid to may mga bus pagid nga biyahe to. Ang sadya pagid na da kung magtimpo wala siyang mga sakada. Di mo mga sakada daw maluoy ka sa ila ngay daw kuan gid sila bilang daw mabakal gid sila yak bisan ano na nga baligya mabakal gid sila ya. Damo sila kwarta mo alin sila sa Negros. Oo. May mga mabakal sila bakal ang mga pagkaon namon mo, mga biskwit. Bisan ano lang basta pagkaon. Basta sakada gani timpo sakada bo. Ang salakyan na nga parking mga lokabana na kita mo na nagutom sila bala daw. Oo, kaluoy man sila pero amo na bakasan man nila. Amo na ang mga historya nga na dumduman ko. Kag sa mga viewers kung may madumduman ka mo da i-comment down below lang. Oo, sige abe. Oo. Tapos ang sa madumduman ko daw hindi way ko sing Iliya. Ang parte sa Negros bala nga gabiyahe. Kaysa madumduman ko sang una daw Negros Navigation malang nagabiyahe sa Negros Bacolod. Navigation ang tapos pagkadugay pa. Hindi ano ngalan niyo to gani lipat ko. Don Claudio. Ambot. Don Claudio pro Princess of Negros. Okay, Princess of Negros. So basta Negros Navigation na sila. Don Claudio kag meron man may mga Don Juan, Don Julio nga gas stop, Biya Negros sila. Biya Negros, gas stop over sa Negros, dason mo pag diretso pa Iloilo City. Amo na sa tapos ang gabiyahe man sa Guimaras, amo na ang mga pambot sa unay. Kag ang ang kay sino gani nga biyahe nga dako riha sa una bla. Kuan. Okay siya katig bla. Iya sa mga Espinosa man na siya. Ay na to, ano tong tabo man. Basta ang iya nga terminal ara sa likod sang adwana. Oo, kanami sa to. Kay bala mo na kargahan to sang mga motor, kung ano ang mga mabugat bala. Okay to ya kay tikon pambot, hindi sila kadala sang kuan. Dako to. Oo, mga abono na karga, mga dagko yang kuan. Superstar. Superstar. Tapos may isa pagid, basta daw mga 3-4 na gabiyahe na sa una. Amo lang na madumduman ko. Nami na siya nga una Di aton niya pasalamatan ta ko may ara pagida nga mga subscribers kag mga sumunod sa nga aton vlog nga kung basi may nahibalaan ka mo feel free sa paghatag sa amon sa additional idea kung ano ato nga ang ini nga vlog kung sino man ang mag-comment nga wala pa ko naka-subscribe promise i-subscribe ko lang kamo tanan nga mag-comment sa sini nga vlog i-acknowledge ano ko gina i-subscribe ko ang hindi ko pa na-subscribe kag isa pa ang sa subong niya nga current issues naton ang syudad naton daw nagaplano actually ara na gani sa mga social media naka-interview sa mga radio stations parte sa inugya plano nga i-rehab nila ang i-rehab sa syudad ang mga public markets. Pito ka public market sa syudad sang Iloilo i-rehab nila. So kampiyon ina. Kay una base sa dalom sang mga public market ngayon nami na ang drainage da. Daw nag-connect na bala. So naglalagko na mga drainage. Dalagko na gid ang mga drainage. So pasalamatan ginaton na kung makaayo na. Kag madayon ang proyekto kasi para man sa kaunlaran sang syudad nga maging progresibo nga malipay mata magtan-aw kag aton nga mga kabataan kag mga kaapuhan sa pila ka adlaw nga makita man nila nga wow amo niyang great place nga aton istaran kay nga ara na tanan waay na sila dapat nga tandugon pa. Kabay pa gid. Kabay pa nga matigayon ba na nga more developments at kita mo na sa Esplanade na sa to katahom. Grabe na nga attraction sa mga tourist naton galing kay it so happen lang ning COVID-19 nga nagsulod nga daw na-preempt sa ang
ang progression sang projects nga na ti waay daw na pending ang iban. Bisan na may COVID, Oo, sige. ara na kita ya sa 95%. Nami na gani, the almost 95% matapos na gid man siya gani. Oo. Pero kabay pa nga mga human na gid man na tanan kag timing man na nga hopefully sa this coming year end sa December nga COVID free na kita tanan kag ara na matapos na ng mga proyekto nga matahom nga sa ulihi. Damo pagid na maka-appreciate nga mga offsprings naton amo na siya. Ang ginatala kay gali nila nga sa suno sa nabatian ko sa social media kag sa mga interview sa local economic enterprise, ang unahon nila i-rehab ang Central Market, Okay. Aribalo, kag ang Harubig Market. Kay ang Harubig Market long overdue na gid man na kay ti do dapat maka-second floor ina kung may plano tani nga mabutangan na sang parking kay kabudlay di katama dat sang area nga kabutok kag damo man na kadaan gina parkingan man sa mga di nga mafinansi na kung may parking tani ang mga public markets kanami tani. Actually ara naman na siguro sa Kabay pa? general plan nila nga ihumanon ina plano nga maging hipit balatanan nga waay ga sinumbali ilang mga salakyan mahawa ng entrance mga muna bala nga waay ga sinerwaol waay ga ano lang kay ko mamuna bala kay na iya kung ma-regular na natanan kag hopefully sa year end matapos na ning pandemic yan makuha na gid man na guro masulod na gid man tanan nga mga kuan nga mga pag-asinso sa nga aton nga syudad. Kagi na sa aga naninda ko bala sa kuan terminal market sa super. Ang isdaan bala nga wala sa tires bala nga sa dalom. Simentado na gali namin ato sa dalom ay nagalutak sa Central Market. Hindi sa terminal market super. Okay. Namin na siya. May second floor naman da galing kay nagabok naman ang mga kuan dapat gid man na i-repair na gid man na siya. Abi mo ang kuan ang Mandurriao si Congressman Jam Baronda kuno ang napaobra sina in charge. Mayo ya kamo didto sa Mandurriao. Abi nyo sa amo niya sa Mulo ay kami amo niya public market na notice mo na. Haro may ara sa public market sa Plaza Mulo. Hindi bala sa kilid sang gaskwat ara kami aga paninda sa may kilid sang fire department da. Kagamay amon da naga ti mga nami pero preska. Waay sang malapag nga public market ang Mulo kay man paano paglapad di sina kay gina-occupy man sang gym. Ang kay sa una public market ina siya mo ang gym nga niya ti karon naging gym siya ang nagabalaligya ya ito na lang niya sa kilid ya pigid-gad ti kami to maluwas lang sa market market day na nila kung Domingo nga may mga talip may nagabaligya da sa salog lang sa sulod sang sarado naman to ang cover gym may nasira man nila to kay nagapa ID man to ang national ID to hindi kami ito ka paninda maayo kay kagutok. Ang ginalagas ko da kisa akong maninda ko kunaga kay manami da ang mga isda nga lin sa uton kag sa gimbal bla. Oo. Priska gid tapos ang mga kapayas da abot ga dira galing siguro sa uton man na. Ay ho gali ari kami gali diri sa plaza sa uton. ano gani nga street na nindi? Basta ari kami sa may dalom sang mao gani ang ilang plaza ara da sa tuo. Sa likod kami sang bandstand nila. May stand diri bandstand na panawag. Basta ari kami di sa Uton Subong. Shout out sa mga taga Uton. Katahom-tahom sa nga the best gid ang nga nakatuan ko ang plaza sang Uton. Kampiyon. Malimpyo, mabuot ang mga tao, maliwanay, malimpyo, puro green, mabugnaw. Ambot tong kapila ni sila nagdaog sa the greenest
Basta naglinis na nami nagsulod ko sa municipality, CR nila, gapiswit lang ang tubig. mabugnaw. Waya pansot o ano kay nagapiswit lang tubig. Oo. Oo. Ti may ara to donation. Ti ang iban to mga donation nila daw gis daw kagamay man. Ti akon to ya 5. Ay, kaso Araw-araw man nila daw donarya gis. ti Sige lang ti amo na yung masarangan nila, okay lang na. oo gani. Oo, ti ato niya kung may ara malang man ta, kung may kwarta ko ti imuong ko man tupulo o 20 ti alang-alang man. Tigado man ta. Gani. Basta hindi ka sulit. Magkadto ka di kang magpaliwaliwa sa plaza sang uton. Uton. Happy ka gidi, maka-relax ka gidi. Kag malayo sa COVID kaya ang mga tao di malaka-laka. Wa sila naga-kumpul-kumpul. Oo. So, Sa to ka amo na nga tani mabatian man sang aton na liderato sang aton syudad. Kaya ang Mayor Triñas kag basi madumduman man nila ang mulo tani mapangitaan man sang lugar Oo, utakan kami ang oo. lipay-lipay ang mga taga-Lapas ya nami itong ilay ang Bisaya nga manok. Hindi namin Kay mapayaw ka to ya Hindi pres ka namin- buhi pa. Namin tani yang malapad bala nga makomodate man ang Okay, damo nga basi pumulong. kung ng Oo. ano bala. Kasi may mara ang naman lugar. sa plano guro Why sing lugar guro nga kuan kay di daw kwanti wala na choice mga tao magadiretso na lang sa mall. Oo. GT Mall kag ang ano ni Iloilo Di Supermart. paano ka man adi nga maninda to nga nagatakilid lawas mo da Kaya nga kanadlo sa ka gamay nga lagyan nga. kagamay ang lagyan Oo. kag tapos na mo tawo kay Damo nanamian man tao. tawo maninda to Oo, kunaga. oo. Kabay pa Kaya. panga ba kwanta lang i-pray ta lang nga basi kun madumduman man kag basi sa progressive basi man makakita basi ara naman na sa plano sa syudad. Oo. Di kay dynamic man ang aton mayor. Kuan man siya. Aktibo man katamaan. Tigali kay na storbo lang ni sang COVID bala ni nga 19 nga ini. Ti daw dira na lang nako. Partly na disturbo sa mga plano nga maayo ang aton syudad sining COVID virus nga ini. Kabay Oo. pa nga sa year end why na ni siya. Kay ti ang kwan ang Haro may ara sila yung Haro Big Market ang Oo, lapad ya, malapad ya. ang Haro may small market pag sila ya. Malapad o dito sa may tulay. Oo, Oo, ti malapad ang siya. Mandurriao may ara man sila ya. May Ang ara man. Aribanlo ya may ara man. May ara man. Ang mulo lang ang wala. Ang mulo ya Oo. kami yan nabili sa Tabtaban. Yung terminal to sa mulo, hindi man to public market, hindi man na daya market. Hindi na terminal daya. man na daya, hindi bala? Oy Oo. na ya. Oy kay kami ya. Baw kabay pa na makikita tani sila da. Oh. So mga ka Joe vlog, diri na lang kutob ang aton nga vlog subong adlaw. Kalamyawon mo? Gina-shout out ko ang aton nga mga bag-o nga subscriber kag ang mga naghahambal nga magpa-shout out lantawan nyo lang sa screen. Lantawan nyo lang sa screen. Oo. Thank you, Gid. Kagdason hindi before ako malipat ginatamyaw ko da ang family ni Octavio Bora Jr., si Tito Bora, si Filarius Bora, ang iyang beloved wife, ang mga iya-apo nga si Cathy, baso na sa bata iya nga si Carlo, kag ang iyang wife nga sino galing ngalan na doon nalipat ko, pero basta ang wife niya nga gwapa ni Carlo Shout out sa si inyo Vanessa before ko malipat si Vanessa Oo. Shout out sa inyo tanan. Kagdason isa pagid ang atong nga main sponsor nga Ay, oo. si Engineer Nestor Difante. Yes. Sang Nisfina Nisfina. Nisfina nga kape ang The best. marimis, Natilawan ko na. aromatic, mahamot ang Kampiyon. kape. Nami gadya herbal kape ni siya nga herbal nga ara tanan, may malunggay, may mangustin, may inang bark blas ang inang fig nga tawag nga bark sang banyan tree. Nan. May ara na siya, may soya beans, may creamer, may
ano ni gani ning kuan ni ning Basta diabetic friendly nga coffee. Diabetic friendly siya kay ang sugar nga gingamit brown sugar amo na siya. Kag jutay lang nabutang nga sugar. Oo. Nami siya nga nami ang sabor ya. Kuan lang siya. Kung gapangita ka sang manamit nga kape, pag tilaw mo isang lispina nga kape, makasiling ka gid sa kaugalingon nga sa kaugalingon ninyo, makasiling ka mo nga amo ni yang kape. Amo na yang kape. Kaya dason sa wife gali ni Engineer Nestor Dipante, si Josefina Dipante, Ma'am Jo, mayong adlaw lang dal sa imo. Kag sa mga sa mga kabataan si Joshua Dipante. Sir, Joshua dira sa Canada. Mayong adlaw. Joshua si Bitani Dipante. Ma'am, mayong adlaw. Oo, mayong adlaw lang da kag pakamaayo lang kamo da kag God bless sa inyo da Halong kita. trabaho. Oo. Halong kita. Oo. Te sa liwat mayong pagtan-aw kag hopefully magasunod kamo sining vlog namon sa dugang pagid idea sa inyo kag kaalaman. Oo, mga impormasyon nga mga impormasyon nga bag-o kag kung ano nga mga developmental nga mga bagay ari diri sa amon sa Journal Visayas. Sa imo busing ano pagid madugang mo? Bantayan nyo lang sa TV screen ang mga i-shout out ko kang mga bag-o kag ang mga nagpa-shout out nga mga viewer naton. Na-plug-in ta na to si Rabia gali no kay buwas na to ang Judgment Day. Oo, sige. O kabay pa tani si Rabia. I-pray naton nga maka daog man si Rabia Mateo, kabay pa madaog siya. Nga makuha naman sa Pilipinas liwat ang corona. Kabay pa. Kay ti dako gid ang tsansa kay ara sa subong sa top 5 si Rabia daw top 3 gani mo sa nabatian ko kagabi. Ako sigurado. Basta ara siya da kabay pa nga makuha yang corona. Kaya way ko gapati nga ang ginahambal nila bala nga basta gapati gid ako gali nga basta Ilongga guwapa. Okay. So hit the bell button. Thank you.